Press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa komentaryo, Firing Line. Sa mga issue, Firing Line. Aksyon, Firing Line. Upod kay Aksyon, Marlon Hervea. Aksyon Firing Line. Salawat na mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas Action Firing Line. Yari kita sa unang Lunes sa tuig 2023. Ang inyong ka-aksyon na Marlon Hervea. DYEZ Aksyon Radyo sa Bacolod. Weather Update. Ano bala ang lakat sang panahon sa sining pagsunod na sang tuig 2023? Balaw naton pagi sa PDMPD Action Gun Republika. Action Gun, Happy New Year. Mayong gabi, please kabin. Action Mar, Happy New Year sa aton mga listeners. No? Lakat sang aton chimpo sining gabi. Lunes kita karon, Enero 2, 2023, no? Daw kakalipat abik ko 2022 pagyapon. Magina. Trough of low pressure area, extended elongation ni low pressure area. Ari sa nasidlangan nga bahin sang Kabisayan kag Mindanao. Hindi pa na siya konsolidado, wa ini definite nga mahimo siya isa ka bagyo, no? Kinaobserbahan pa naton. Naga-epekto ni siya eastern kag central Visayas sa Caraga, Davao region kag northern Mindanao. Dulot ka lang ni ang magalumon nga kalangitan may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanagoob. Ang prevailing dominant weather system nato nagapabilin northeast monsoon sa gihapon. Ato siya nagaapekto sa Luzon, partikular sa Cagayan Valley, kaprobinsyanan sang Aurora kag Quezon, kag ang rehiyon sang Kabikulan. Idulot yan niya ang magalumon nga kahawaan nga may pagulan-ulan. Kag subong man ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon, maka-experiensya man sang may pagulugalom ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahawaan nga may mahinay. O kung manipis lamang ini nga mga pagulan o kung pagtulo taliti, tuga man sa gihapon sang northeast monsoon o kung hangin amihan. Sa iban nga bahin sang aton kapungsuran upod kita dire Western Visayas, Negros Occidental, nagapabilin nga maayad-ayad lang ang tiyempo naton, may pagulugalom lang ang aton nga kalangitan hasta nga magalumong na aton kahawaan. May dala lang siya naligwin nga mga pagulan o kon pag panagoob nga tuga ini sang trough sang low pressure area ginaupdan sang localized thunderstorms. Ang aton forecast wind o kung direksyon sang aton dupoy-dupoy sang hangin kag ang coastal water condition naton kabugusan sang Kabisayan kag Mindanao. Ari kita nalakip diri sa western seaboard sang Kabisayan. Ari kita sa kasarangan asa nga may pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin sa gihapon na aminan na sidlangan. Kag ang kondisyon sang aton kadakatan sa kasarangan asa nga mabalod ang aton baybayon sa probinsya. May takos ini nga aton wave height 1.2 hasta 3.1 metros ang aton nga astronomical tide. Kag alas 4 sining 18 sining hapon ang aton tao 0.6 metro, ang hunas magabalos alas 6:30 sining gabi walang gidugay. 0.5 metro ang kanabawon kag alas 5:37 sin nga po nagtunod si Haring Adlaw. Magpakita ini siya alas 6:05 buwas sa aga.
nagahamboy kita karon ari sa 25 hasta 31 degrees Celsius, 37 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Muna kabugusan sa aton na kanitiyempo sining gabi aksyon mar. Salamat Action Gun, kag Happy New Year sa liwat. Sige, maayong gabi. Action Firing Line. Gana Republika nagdala sa aton sang oras nga alas 6:57 Action Radio Philippines Standard Time. Aksyon Marlon Heredia sa Aksyon Firing Line. Action Firing Line. Firing Line. Kamusta naman ang atos sa mga ka-aksyon din mga bahin sang kalibutan. Ano ba lang inyo sa kahimtangan subong pagsunod na sa tuig 2023, January 2, 2023 kita mga ka-aksyon. No? Ang inyong ka-aksyon Marlon Heredia totob sa takda ng alas 9. Action Firing Line. Sunod sa Chinese horoscope ang 2023 ang maning tuig sang mga rabbit, partikularmente ang ginatawag nga water rabbit. Ginasiling man nga maning tuig 2023 will be a good time for all the zodiac animal signs kag mangin madadalag-on nga sahi sang tuig. Action Firing Line. Magsiling kitang Chinese New Year 2023. Matupain na siya sa Domingo, Enero 22, ika-4 nga Domingo sa bulan sang Enero. Ang rabbit amo ang simbolo sang longevity. But silingon, kung sa mga Tagalog pa, mahabang buhay. So malawig nga kabuhi. Peace and prosperity sa Chinese culture. Katawhayan kag kasaganaan. Ang prosperity is kasaganaan. Ang 2023 ginapredict bilang Year of Hope. Tuig sang pag-asa. May ginasiling man nga mga rabbit people. No? Meron na rabbit people. Amo na sila ang nabunag sa tuig 1951, 1963, 1975, 1987, kag 1999. So ako hindi ko rabbit people. Action Firing Line. Kay Wide, sa ginlawag ko ang ako sining tuig nga dara ko na bunag. Tikabay pa, nga mangin babinungahon, ini nga tuig sa aton tanan, malayo sa disgrasya, kag importante man, malayo kita sa pamalatian. Action Firing Line. Ang aton gid nga ginalauman diri nga sa pagsunod sang bag-ong nga tuig, ang mga problema mahatagan sang kasulbaran bla, ang ekonomiya, makabangon sang dalayon, kag makabangon na ang aton sa nga nasyon sa tuman, kapiot, kag tuman nga kapigaduhon. Action Firing Line. Firing Line. Una ini nga pagpangalagad sa Action Firing Lines nga panatuntunan para sa mga tuig 2023. Ang inyong ka-aksyon, nakaupod nyo na sa masobra 7 kabulan sa siri nga panatuntunan. Ano man nga tuig, bag-o manakundaan sa gihapon, handa kita nga magserbisyo sa inyo tanan. Action Firing Line. Firing Line. Impunto alas 7 Action Radio Philippine Standard Time. Ano ba na ang mga balita nga dapat nato sa nga pagtutukan? Balita nga ipambit namon sa inyo. Unahon ko ni Muno Blaho. No? Ang aksidente nga pagbunggoanay sang salakyan. Ano ang perme niyo nga mabatian man? No? Tikundari sa aton, di bla bunggoanay sa salakyan sa dalan. Motorsiklo man akong auto, truck, bus. Basta ano na lang sahi sa nga salakyan, mayara man gani nga bungguan ay isang sakayan mo sa baybayon, di ba? Barko o kon pump boat. Pero are ang may pagka pinasahi yang nga balita mo, angot sa pagbungguan ay isugid ko sa inyo. Ini bungguan ay madisang duwa ka mga salakyan, pero ang pagbungguan ay hindi esdalan, Action Firing Line. hindi man sa baybay, kundi natabo iniya sa kahawaan. Action Firing Line. Kahawaan, no? Nagbungguanay kag ang nagbungguanay diri duha ka mga helicopter. What? Helicopter. Bungguanay helicopter mo hid-on. O makalilibog, no? Action Firing Line.
may pagkapinasahi ini nga hitabo. Laka kita magkabati sa saning sahi sa balita ni. Subong nga Monday ni natabo dito sa may Australia mga kakson ti. Kung kahawaan lang sus Josep kag Maria sa duklapad ni Bla, may ara gani kilala nga kung makadaog sa kuno jackpot sa luto, babakal sa eroplano. Pero eroplano, butangan niya ko niya side mirror. Action firing line. Para sigurado nga hindi sa maksidente. Kaya para makita niya kung may nagasunod sa iya. Action firing line. Pwede man? Eroplano may side mirror? Balik na sa balita angot sa pagbungguanay niyo. Sang duwa ya ka mga helikopter ti. Kahawaan grabe kalapad na. Pero nagbungguanay pa ining duha ka mga helikopter ang mga pispis ka bungguanay mangguroy. Action firing line. Ang insidente na tabo alas 2 kay na lang sa hapon. No, malapit ini sa Sea World Theme Park. Sea World Theme Park popular kun bantog ini nga tourist attraction sa Australia's Gold Coast. Action firing line. Suro kay Gary Worrell, amaning acting inspector sa Queensland Police. Hambal niya matapos ang pagbungguanay sa ninduha ka mga helikopter. Naghugpaas na siyempre crash gina, mahugpaas gina dalom. Nagtupa ini sa sandbank sa gwa kag lapit lang ni sa Sea World Resort. Action firing line. Mayo lang kay pagtupa sa aeroplano, waay sa natupan nga tao, no? Balas na natupan nila sa nga duwa. Kadelikado, porti, no? Apat ganda kalamatay, ni? Di ka na mapatay sunod nga sus. Galo pa di sa babawa bungguan na iya. Action firing line. Kag may tatlo pag idari ka mga pilason critical, ang Australian Transport Safety Bureau may ara na sang investigation nga gin patigayon. Ang hambal naman ni J.N. Sherman sang Queensland Ambulance Service 13 ka mga tao ang sakay. Sining duha ka mga helikopter but silingon may mga nakaluwas man. Buinas to nakaluwas to. O, kay apat patay tatlo ang pilason supito. So may ara sang anom ka mga dalawas. No? May initial indication kung may report na kakson nga nagwa nga ang isa ka helicopter naga-take off, ang isa naman manug landing sa matabong pagbungguanay nila. Action firing line. Paano nyo ma-picture out naman, no? Ang isa naga-take off, ang isa naga-landing. Di ba siguro pwede nga wala makita sang piloto, no? Sang mani obra sa helicopter, ang isa ka helicopter man, ang preliminary report ginapaabot nga magagwa ini matapos ang anom tub 8 ka bulan. So medyo malawig-lawig ang investigasyon ni. Kaya tiyo na beso, hindi niya simple nga salakyan kundi helicopter iya ang nagbunggaanay. Aksyon Marlon Jeremia sa Aksyon Firing Line. Action firing line. Ano naman ang balita nasyonal? Ari masubo-subo nga senaryo sa pagsunod sa nga tuig 2023 diri sa Pilipinas. No? Pila ka mga airlines subong nga Monday nag-abiso sa mga pasahero sa eroplano nga nauman na ang dugang nga pagkatrasar, delayed ang ginatuwag. Sang pila ka mga biyahe kag cancellation bangod sa ginatuwag nga domino effect sang temporaryo nga shutdown sang Philippine airspace kahapon Domingo. Action firing line. Bag-on tuigid nag-shutdown ang Philippine airspace mga kakson. Ang sabahin sang Philippine Airlines sa spokesperson sila nga si Cielo Villaluna nagsiling nga ang mga stranded aircraft ang ginalauman nga makabalik sila sa tagsa ka mga bases within 72 hours. Action firing line. Ang mga biyahe magkakson in kag out sa Manila sa mismo New Year's Day. Kapon, ang rason bangod nagmalfunction
ang air traffic control bangod sa power outage. Di masiling kita power outage sa bantog na tawag sa aton, brownout. Action firing line. May kabugusan nga 262 ka mga biyahe ang natrasar, nakansilar o kung divert sa ibang nga regional airports. Ang apektado 56,000 ka mga pasahero dito sa bahinsang Ninoy Aquino International Airport sa Metro Manila. Action firing line. Firing line. May isa pa ka-interview. Ang hambal naman ni Air Asia Philippines External Communications kag Public Affairs Manager nga si Carlo Carungoy. Lauman diri ang damo-damo ang mga delays sa biyahe bangod sa ning temporary closure. May mga nagbiyahe man pero damo gid sang na-delayed. Ang panugyan sang airlines sa mga pasahero dapat regular i-check ang status sa ila sa mga biyahe kag magmonitor sa mga anunsyo, sa mga announcement. Action firing line. Ang Civil Aviation Authority of the Philippines o kung ang kaap subong nga Monday ginkontra ining nagagiduwa nga spekulasyon nga kuno na hack ang ila sa nga system bago sa natabo gani inagsira kuno ang Philippine airspace sa New Year's Day. Hambal sang kaap wa na kamaturan no? Wa na sang kamaturan. Ang salin ni kaap spokesperson Eric Apollonio nga ang communications, navigation kag surveillance system for air traffic management amo ang most well-secured facility sang kaap. Ang power supply problem amo gid ang nagpasara sa siring Philippine airspace sa adlaw sang bagong tuig. Action firing line. Isubong ginausisa sang Aerodrome kag Air Navigation Safety Oversight Office sang kaap ang insidente. Kung ano ang rason sang brownout, way pa na mabalaan. So mapulupinot kag masubo ini nga tabo no bangod kalabanan sa mga pasahero. Nagahingagaw gid nga makabalik sa ilang nga lugar nga ginatrabahuan, iban gahingagawan puli sa ilang nga puloy-an. Action firing line. Kabay pa nga wala lang sang natabo nga sabotahe niya. Kaya kung may ara ba, isa na naman ni kapanaligban kung ano gid ang rason. Kag sa rason kung tani sa mga otoridad dapat masiguro nga hindi na masulit labi na nga sa adlaw mismo sang bag-ong tuig na tabo. Action firing line. So sa may trabaho sa ibang nga lugar na hindi na kamo matingala. No? Sa may mga kilala bla, nga may ara sang gusto magpauli, gusto mabalik sa nga lugar, di na kamo matingala nga matrasar ila sa nga pag-abot bangod sa siring hitabo nga ni. Pabangkot, kung may mahimo bala ang gobyerno dire, yes, pwede gid gobyerno ta, may mahimo gid. Ano ang move sa nga to sa gobyerno? Standby ha, kay balikan tayo ni Dugay-Dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Amo na po, nang si mama wala di eh. Atos na bakulod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Pero
Kaya kamusta man? Ako na would like, may ara ganyan na butang sa module nga i-search mo tapos bala may ara nga ilang taon mo sa YouTube. Di way ka man gamitan. Di laktaman lang nanay. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason, singa nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala. Sa kay ay. Nang wala ka cellphone. Wala mo sa inyo. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook account. Bali, paano ka nakabalo nga may... Hindi kasi so good ni Lola sa akin. Siya nagtulo sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imuon. Ng pag sa page, i-like, i-share. Tinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na nga makadaog ka. Wala pagid kay daw. Gusto mo ako daw, ano naman daw. Gusto ko, basta daw, hindi ko pa siya ma-expect nga madaog. Wala nga maibita siya sa ARB 4 piece lang. Amo na gani pagkabati ko kay Fred sa langga. Ari ay pamati ka mo. May gin-offer ang Action Radio sa mga 4 piece na kumpos na eskwela. Primary at secondary ka na. For bugtaw. I-record sa ang kinanglanong kapatitipar ka na. Yung kukaw ko niya. Karoon siya sa umuwan kung ako manakit. Update mo na siya. Matinandao na siya. Damo to, nugid na siya. Yan padala ko na tula hasta imo mga klase ko makadaong kamandrakulong tatugan ko balala. Tisiling ko sa iya, ako bala. Kung ano ang akong ginatulog sa iyo mo, kikayuan mo na. Pagdaswang, ang Action Radio, amo na siya ang toy-toy sa akon. Manakabati ako kay tungod nga idol kong Action Radio nga permi ko daga pamati hasta magapon. Kung itandaan ko nga program nila, mga angkor manda, tisiling ko pasalamatan tagi ng Action Radio. Kaya pag-upin sang panawagan, nabatian ko dayon. Kag nabuligan, kag nadala ka sa tampay. Dapat mo ginanga pamasalamatan ang Action Radio, ang tanan nga reporter dirakay. Kung wala ako nagapamatik kami sa Action Radio, wala kakaabong sa premium sang Action Radio. Kaya wala kita kapamatik. Tungod sila kay ara ako sa Action Radio. Maskin gubaon na nakabati ko. Radio Philippine Standard Time, balikan ta. Ining natabo nga pag-shutdown sang Philippine airspace. Nakalabot ini sa galiyon sa mga mapisan naton nga mga opisyal sang gobyerno. Amo tong pamangkot ko kay na kung bala may ara sa mahimo diri nga sa gobyerno. Yes, may ara gid, pwede gid nga man. Kay ang Senado pagi sa kay Senador Grace po, subong nga Lunes lang nag-anunsyo nga ang Senado mag-imbestigar sa natabo nga air traffic control system sang Pilipinas. Action! Firing line! Hambal diri sang senadora hatagan ta na kuno sang panahon nga mapabalik ang normal flight operations antes mapatigayon sang inquiry kag manduan nila di nga magsumeter sang full report kung narugid ang gintunaan sang problema pati na ang nagluntad nga brownout. Ang silinip po ang power distributor nga Meralco nagpalayag na sa iya nga may steady power supply sila. So ang basol dirara gintudlo sa bahin sang Civil Aviation Authority of the Philippines sa CONCAAP kag sa ila sining navigation equipment. Action! Firing line! So ang matabo may hearing ang Senado bilang kabahin na din sang oversight function sang Senado man para madeterminar kung sino gid ang may salabton di. Kaya agad na pa siguro nga malikawan na hindi na matabo liwat ang malfunction nga ginatawag. Action! Firing line! Rambal ni CAAP Director General Captain Manuel Tamayo ang power supply sang Air Traffic Management Center Communications Navigation and Surveillance System for Air Traffic Management. Amo ang nagbisyo nga nagtugas ang kahalitan damage sa K components. Tiyang hearing sa Senado hulaton ta kon san o ini pag-umpisahan. Action! Firing line!
Sa iluhanta ang balita lokal na bala ang tutukan ta nga mga balita. Action Firing Line. Ari ho makapalanindog balahibo nga balita ni. Kay may ara sang Calavera sang duha ka mga tawo nasa lapuan sa suba sang sitio Apyay sa barangay Gimbalaon, sunod sa Silay, Negros Occidental. Nagligad nga Disyembre 31. No, ang duwa ka Calavera o kon mga tulan tulan, pero ang isa mga kaksyon tatlo ka tao, ang isa naman niya agnas. Anong bot sa ringon siri? Ang duha dugay na ngagin patay, di siyempre tulan na mo. Ang isa base kung nagligad lang nga bulan o kung simana. Action Firing Line. Pareho ini nga mga lalaki, no? Pero subong, why pa ni sang pagkilala. Kay ang Calavera, hindi mo na makita, why na niya itsura, tulan na lang bilins na. Ang investigasyon sang sila'y PNP, why masarakitan nga identification, no? Ining duha ka mga bangkay nga tulan na lamang. Hambal sang sila'y PNP, posible gintagbong dira sa suba. Dugay na nga bulan, kag ang isaya, ngara sa advanced state of decomposition, haboy dira sa suba, nagligad lang nga Disyembre, 26 mga alas 11 sang gabi. Action Firing Line. Ano naman? Di kung Disyembre 26 nagligad lang, kag may nakakita ang ginaboy, ano way na din yung ginareport sa kapulisan? Kag kunabalaan ni sang kapulisan, why di yung ginaktuhan Action Firing Line. Pero sige lang, ibalaon natin ang kompleto nga detalye sa siring nga balita. Bangod sa nasirin tuman ni kay interesante, kag-ari pa ginantuman katalulupang doon di. Ang ining tulan kag ang bangkay, nasulod ini sa sako. No? Gintabong nila ara sulod sako. Ang sulod sang sako, may nakitaan higot sang manok. Action Firing Line. Yabang siling kita higot sang manok laban-laban inog bulang nga manok Ano ang nagsulospensar niyo? Magsiling kita inog bulang nga manok kung krimen nga balan. Dumduman nyo dari sa Pilipinas, di bla may ara sang natabo nga pagkamising sang mga ginatuwag sa bungiros. Dumduman nyo nagaligad nga 2021 kay dugay na galing 34 gito ka mga tinuga ang missing. May mga may mga kasuhan naman gani nga otoridad kag pila sila ka mga sibilyan. 34 missing sa bungiros to nibla. Subong wagi di mabalaan kung ano ang na tabo sa ilan Hindi ihan ning tatlo lakip ni sa 34. Galing kay daw kalayo no. Dalong ginala sila City. Action Firing Line. Nga agen pamatay ini sila. Nga pati makaakson ang ato sila mga otoridad. Kag si Mayor Juret Gallego sa interview kay Action John Diaz. Nga laban-laban sa iban nga lugar, hindi na sa may Silay City. Gin pamatay ining tatlo kundi dara lamang sa suba. Gin tagbong ang ila siring bangkay. May pila siring mga persona nga saksi sang pila ka mga tao naglaligad nga mga adlaw dira sa area. May salakyan masala nakitaan nga ginasakyan ginusar ining nakita nila nga mga tao magkakson. Standby ka mo kay sentrohan tao na ining balita kay na on special assignment right from where the action is. Si Action John Diaz, ano bala ang mga epekto sa lugar sa seguridad sa mga tao sa lugar. Inaihan ba si magtuga inisang kakulba sa mga residente? Kay base kung may grupo ng vigilante diri sa Negros, kag ano ba lang sitwasyon sa suba nga dira ginpang tagbong ini nga mga tinuga ano nga grupo kag pila ka tawo ang naghimo sining krimen. Isa lang yan ka grupo ang may kahimuan suni o kung isa lang ka tinuga, kung isa lang ka
persona mabulubod na magunah kwaton mo. Ang isa ka tawo nga patay nga kay kung patay ang tawo nagabugat ang lawas na. Action firing line. Kung ikaw lang isa bisan duha ka mga nagauda-uda ka na sa paghakwat sang lawas sang patay nga tawo. So laban-laban nga natabo dali magka-aksyon nga posible damo ni ang may kahimuan sa sading pagtambong. Sabay sang pagpatay sa tatlo ni Wek, kita idea pa kung bala ang nagtabong amo man sila ang nagpatay. Action firing line. Nga kay pwede nga lain na nagpatay, pwede lain ang ginsugo nga itagbong inang bangkay mga kakson. Ibalaon taro nga dugay ha, unahon tari karon nga balita sa bayan sa ato sining lokal. Tila ba laban mag-amading plastada ni basta tulan na magkaksyon eksperto di ang kinahanglan para nga may buluan kung balasin o ang identities di kag kung tulan na dugay na sa may mga miyembro sa pamilya blada nga may ara sang himata nga waay magkapauli, no? Or sa ibang nga mga police station nga may nagpa-record nga missing nga miyembro sang pamilya nila. Siguro lalaki ni tanan sa mga kaksong taga pamati na. Lalaki inin tatlo ni. Di siguro pwede ka mo magkapag-iangot na rawa. Sabay sang sila'y PNP. Sa nagahagnas nga bangkay ni, basi kung makita pa naman ang pila ka markas lawas ya, makabulig na sa pagkilala sa bangkay. Pero kung na rin tulaan niya, mabulubudlay na gini katama ya. Action firing line. Ipaplastar targo dugay, ini nga balita with action John Diaz nga nagkadtugid dito sa area. May palayag ang pila ka mga residente mo, may kamalak ka nga nabatsagan ang pila ka mga residente sa lugar, may kakulba nga nabatsagan na ang pila ka mga residente sa lugar kaya ang suba na kung di mo paghungdon gid, hulong doon ang lugar mo. No? Kung hulong doon ang lugar, simong basi kung maretret pagani. Action firing line. Dara sa may barangay Gimbalaon, Silay City, mga ka-aksyon. 24 minutos na kaligat sa tak ng alas 7 Aksyon Radio Philippine Standard Time, dugang nga balita lokal. Standby. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Rayo, sa ito sa nga mensahe sa live stream, Ryan Bello, salamat kay Ryan Bello. Good evening, Eddie Laos, good evening, Axel Mar. Ari lang kami gapon na Isabel sa Victoria City. Ana Sinoro, thank you. Salamat Yid. Alex Monteza, okay, Happy New Year. Thank you. Basi na failure ang air traffic control, sir. O kung basi mga hubog ang mga piloto. Kung nasa ito sa helicopter to. Sige. Vance Villa, drinking challenge. Masiwa water, tilaw-tilaw man kamo inom sang only iced tea nyo na tubig. Widugay na yung problema ni sang basiwa prime water bla niyo. No? Ako na kuya, hindi na ako patakoda, mapatukod na lang kuya jetmatic pump la bomba sa butangan tayo sang tangke, diba? Joart Mandagit Tones. Jovi Monares, good evening, Sumar. Happy New Year. Palpaksyon Goro. Hawarin Ortez. Hamalya Palpaksyon Goro. Sige. Palpaksyon. Lia Yangeres Kebel, Monitor Frontalisay City. Milan Oligo, mayong Gabi Kabayan. Christian Menyas, Villalobos, okay. Monitor lang 24/7 si Milan Oligo. Joe Art Mandaget Tones. Sige. Standby kay dugay-dugay babalik pa kita.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na, pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na naging hatag sang ni God. Sa nga mga ayo, bakal silpurti, ini ko pasensya na biri ang atong income, kulang gila sa atong ginagawi man. At sige lang pang, kaya pas kaluyan, mangitakan ta ideya nga makasilpon mo ko. Tigo sing ulihi, nabatian ang sa Aksyon Radyo, kay Tita Wilma, nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi, sa parte sa pag-eskwela subong pandemic.
Tiya mo na ginhalay ko sa katulod gaya ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si na-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiya mo na grocer. Madamo kay salamat sa inyo nga duha na mamuna. Kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang si Leonagres Laparan ng buligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangan sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, tagiban pagid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kunpugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Sa nga balita mga kaaksyon ng pagdagsa sa nga mga pasahero sa mga porto labi na sa Bradco kag Banago diri sa Bacolod pati na sa pila ka mga terminal sa Negros Occidental sa mga adlaw hasta sa mga gabi oy nagadagsaho nagamat-amat dagsa hubalin amat-amat gadagsa gigani halin kay niya sang udto tubtob maghapon tubtob subong nga kakabihon. Ang pasahero ti ang kalabanan manog pauli ina sila nga lugar nga ginaistaran nila o kung ang iban babalik na sila sa ni lugar nga ginaobrahan. Halin sa Bacolod pagkadto Iloilo, halin Iloilo pagkadto naman diri sa Bacolod. Pwede man nga halin sa Bacolod pagkadto sa iban nga kaprobinsyanan, partikular sa bahin sang Metro Manila. Ang terminal sang series partikular dira sa area sang Banwa sa Midalbagan, porti man kaina kagutok kakadamo sa mga pasahero. Ang iban nga pasahero way gid kasakay napilitan nga magbalik na lang sa lugar
kag sa puloy-an nga ila sini temporaryo nga ginatiniran. Action firing line. Nano bala ang normal gid man nga kakatabo basta magsulod ang bag-ong tuig. O galing kung ikaw ang managpauli nga nabalaan mo nga amo ni permeng kakatabo, temprano kay kadto sa terminal, di ba? Kay nakasakay ka na. Pero kung nakadto ka sa terminal, natabuan man nga ara nga daan ka tinumpok ang mga pasahero na mabudlayan ka nga makasakay. Tiba ng sitwasyon ho. At partikular dara sa area sa Banwa sa Bidalbagan, nagpauli na lang ang pilasri ka mga nagbalik na lang sa lugar. Kaya lagin na halinan ang pila ka mga pasahero. Action firing line. Firing line. Diri naman sa Bacolod, mga kaaksyon, ang Philippine Coast Guard o na PCG. Ano bala ang mga tikang nga ginhimo para nga maakomodar ang tanan. Tiyan mo na, ginasiling nga normal lamang in senaryo kada bag-ong tuig. Pero ang question dire kung paano ang paakomodar sang pasahero kaya hindi man mapiktuhan lang ila sa nga ginalagas nga oras. Para nga makaabot man sila sa lugar nga ila sini kaladtuan. Action firing line. Kung daily average lang sa mga pasahero sa mga porto nagligad nga holiday season. Ang Philippine Coast Guard Western Visayas nagsiling na to nga ang daily average sa mga pasahero halin sa Bacolod to Iloilo via pagi sa fast craft kag ining roll-on roll-off ro vessels. Ara sa 600 mo. Pero subong, kung ang taon naton, doble o kung nag-triple gani, anong pwede nga mapanugyan dari sang PCG sa mga pasahero? Tikong datos lang, naging presentar halin sa PCG, mga kaksyon, halin sa kay Philippine Coast Guard Western Visayas, Operation Officer kag OIC, PIO Commander, nga si Johnson Benjamin, tub-tub ini alas 12, o kung alas 11 kay nasang auditoryo, may 2,463 na ang kanamuon sang mga pasahero. Action firing line. Amo ning ginatawag nga inbound kag outbound passengers nga na-record no sang Coast Guard Bacolod Station. Damo kay na may sobra 200 ka mga rolling cargos ang ginsakay nga daan sa roll-on roll-off nga vessels kag fast craft. Di may ara sila sang Passengers Assistance Center naging pahamtang ang PCG, ang PNP, pati na ang Philippine Ports Authority. Para nga may magkatuan mo kag may madagpan mo ang mga pasahero nga kinahanglan sang sabat sa ilasri nga palamangkutanon. Action firing line. Pero sa mga gabi, ano bala ang labing ulihing nga sitwasyon? Sining duha ka mga porto, ang Bradco kag Banago. Dugay-dugay balikan ta bala kung bala nakahingagaw giba ng iban nga pasahero nga makasakay sa sining barko o kung fast craft mga ka-aksyon. Plus, sundan taman karon sa report man ni Aksyon VJ Apasible, ahangot naman niya sa kanamuon sa mga pasahero mas terminal sang series dara sa Banwa sang Binalbagan. Action firing line. 40 minutos nakaligad sa tak ng alas 7 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Stand by, anay ha, mabalik tayo pagkatapos ni Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Mag-champion, super power na. Mura siya. Tanggal pa, Max Mancha. Dirita na yun sa mga nagpadala dugang mensahe yo. Okay, talaga na. Okay. Joe Art Mandague Tones, Arniel Gonzalez, Happy New Year. Ray Flores Parioga ng gabi. Hamal ni Alex ang pinatyanay padayon lang. Basta ang hostisya katuktukan ang plowshares wala mabaid. Kag ang sledgehammer. Wala kalaptan. Kalooy lang sa tatlo ka mga biktima ang pamilya sa ito. Grabe ang kabalaka. Mercy Palacios Relatos, ang ganun ni Aksyon Marlon. Sige, mayroon kami. Salamat.
ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na digin sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata mo naman damo dito salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras. Grupo, no? Sa pagsulod sa ring tuig 2023. Action Firing Line. This time, diri kita abi sa labor sector sang mga mamumugon. No, kung ano ba lang ila sa nga pananawan. Pakarunan tara mag-aksyon. Action Firing Line. Diri tanay magauna sa balita. Sa sining interesante nga balita, dara sa may syudad sang Silay. Duwa ka kung sa mga Tagalog pakalansay sang tao. Kung sa atonte kalabira sang duwa ka mga tao kag isa pagid nga kung waay ni matukiban manog kalabira man tani. Action Firing Line. Tatlo ka tinugani ang duwa kalabira ng lawas, ang isa naga kaagnas gintagbong sa suba. Pamatiantang report ni Aksyon John Diaz on special assignment kay Aksyon John, mayong gabi please kabihin. Action Firing Line. 46 minutos na kaligad sa atak ng alas 7 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon John? Yes, Aksyon Mar, mayong gabi man sa tatanan ng mga ka-aksyon. Personal kita kaina nga nagpadulong sa area mismo Aksyon Mar sa sitio Apiyay sa Kopini Barangay Ginbalaon sa may syudad mismo sang Silay. Ining area most likely kung sa tumatag pramati kung katultol sila Aksyon Mar sang Lantawan View dito mismo sa may Barangay Ginbalaon nga mo maning dalan nga ginaagyan padulong sa may Patag Aksyon Mar nga isa ka bantog nga lugar na mismo sa may syudad sang Silay. Actually ang pinaka ulihi no magsiling ka ulihi ang amo gining last gid nga
Taytay Action Mar nga imo maagyan antes ka makaabot sa may Lantawan View dito ni kusarin na Sapuan na diskubrihan sa pila ka mga estudyante ang 3 ka sako Action Mar nga may unod sang kalansay sang tawo subong man isa ka bangkay nga yara na sa state of decomposition. Para mabalaan sa tumatag palabati halin ka mo sa silay sa right side ni sa ang area ko sa ina Sapuan ining bangkay. Hindi man necessary nga ara lang gid sa Action Mar sa kilid sa Taytay gali. Pero kung maggagawa ka na sa may Taytay, may mga hilamon, hindi na masyado kitaon gid ang suba, no? Or ang bago sa ibang mga residente do sapa dito sa area. May mga tubig man, no, nga naglabay dira ilabi na sa bukid, pero may mga portion gid Action Mar nga do duta na lang bala, no? Duta na lang gid. Hindi na malambot ang tubig. Siguro kung magulan, magbuno ka ulan, malabutan gid sa Action Mar. Ining 3 ka mga sako nga nakitaan sa mga residente, actually, ni sila lakta-lakta. Kaya siguro, kung magaboy ka dira, hindi mo makita kung magtinuparay gid sila. Ang 2 Action Mar, ara na yun sa takas. Ang isa ara pa sa may tubig. Agyan, di ka tubig, Action Mar. Ang 2 ka mga sako, wasak na do mga gabok na bala kay dugay na siguro. Pero yung isa nga kung sarili na Sapuan ng bangkay nga yara na sa nagkakaagnas na White Action Mar, bago pag ang sako, no, doon nahigtan pa ining sako mismo. Actually, dito sa area, pag-abot na to, nagpulpamangkot kita, hindi kami magtalang Action Mar, kay maagyan mo kita ya, do wala lang kami natabo dito sa lugar, kay bago pag Action Mar natapos, renovate, ang ining Taytay. May balay na da, mga most likely, mga 20 meters ang distansya, alin sa pinakapunta sa Taytay, tubod sa lapit lang, gidalakton lang, pero hindi kitanto mo sinakadamo. Isip-isip ko do kay na, do 3 lang siya kapanimalay, isa sila na sila ka-compound, kay magpamilya, man na sila. And ang isa dito na istorya naton, amin si alias Junjun, 34 years old, may pamilya naman sa Action Mar, and sunod sa iya, December 26, mga 11:55 ng gabi, dulom na, ang Taytay do wala masyado Action Mar suga. Galing kasi itubangan sa ilang kabalay, may aradras do suga bla sa poste, iyan ang kabarangay, nga kung ato sa layo, kitaon nila o kitaon sa ila. No, ang mga nagaginos-dios, labi na ko magpundo, mga salakyan, to that time bugtaw pa siya, kay may ginaobra sa Action Mar sa Elas Junjun, isa ko doon sa birha sa ilang kabalay, nakita niya kami nagdulog nga isa ka pribado nga salakyan sa Taytay. Pinatay pa nga Action Mar ang suga sa una-una eh. Tugay naman sila kung nga nagtiner dito, pero nakita niya na paglao niya sa birha, may 3 ka mga lalaki nga nakasuksok sa puti nga t-shirt, lagko ko ng lawas, mga buko doon, and then wala face mask, wala man Action Mar ng bonnet, pero nagkadto sila sa igad sa Taytay. Kumbaga do drabla sa gutter Action Mar. Di ba sa gutter kay sa Taytay, do may punta na, di ba? Ilabi na akong mga steel, bala, kada bagong kayo, do may ara ng extension nga gamay, nga para siguro in the future, kung may mga guba dira, pwede di sila katindog, kag para makulo kayo nila. Dito Action Mar, nakita niya ko naman yung katuanin 3 ka mga lalaki, nadugayan pa sila ganit ko, no? Sa galing lang kay, pagbaking ka Toyota Innova, nga nagaduag sang brown, suno sa iya, wala ini sa plate number. Gulpin ako na Action Mar nga nagdinalagan ining 3, nagkabati sila sa gabong, nga dumigin hulog, bala sa may sapa. Pagdalaga sa 3, nagsakay ini sa salakyan, sa Innova, wala ganito na Action Mar na saradaan maayo ang salakyan, blado gabre pang bintaan ang tratahan, gulpi ko noon naglakat ining Innova, pabalik sa silay nga area, sa proper sang silay. Didigto na tingalang lalaki nga ano tong ginaboy nila nga nagsigabong. Gino na una ko Action Mar kay damo man sila trabaho, dogi pabayaan nila. To December 31, sa nagdesisyon si Action Mar nga bali Junjun katuan nga balang area dira. So ginto pa na og gito kabalo ka mga 150 to 200 meters ning kadalumon. Alin sa Taytay pagkatapos dalom, di ko may haboy ka na, ilabi na ko mga lagko o mga bagay, for sure may feedback in Action Mar, may echo ginang iyang tinog. Tigin pa na ugan. Meters Action dyan? Action Mar? Ang kadalom mo niya is meters? Meters. Dalom gito yan. Dalom magabon na eh. Dalom gid. Estimate na Action Mar ni Junjun kag sa rescuer. Mga 150 to 200 meters kuno ng kadalomon according sa ila. And then, di pa naugan niya kuno sa dalom. Dito, nakita ya for the first time,
nga may una-una kita ang tulan katabo, kalagkop oras ng tulan, Action Mar. And then, nabutang sa sulod ng sako, may mga wasak na galing sako, base lagin pangkot-kot na to ka mga sapat. Tapos ang isa, kita ay Action Mar, piska pa, way pagigisi, wala pagabok ang sako, unod dire bangkay sang isa ka lalaki. Dakuon nga lalaki, wala ko na ba is babaw, kaya naka-short lang Action Mar. December 31. Amo to gidayon sila nga nag-coordinate sa kapulisan. Dagang kapulisan nag-responde sa area kagin kuha Action Mar. Actually, nagpadulong dito sa area una ining bahin sang rescue team. Ang rescue team nanaog to sa lugar, kaya hindi ko rin nila masarangan lang nga mapasaka kay budlayan dalan. Ginublan nila Action Mar, ginigtan nilang sako, kagin butong dito gid palabay sa may sa may Taytay din ko Action Mar kagin dala sa may otoridad dito abi sa may syudad mismo sang Silay. Gindala nila sa Marapla Funeral Parlor para for proper disposition, and then ang isa ka bangkay gin-undergo nila processing. Didik to ang bali Junjun, tingala sila kiti for the first time bala damo gid man na nagalabay da kiti alagyan gid man sa bakadto sa mga tourist spots dala sa may syudad sang Silay. Pero amo to kuno nga doon nagduduwag sa kay natingala sa natuang gabi ang pundo kaday mo is sa Taytay. Yang iya di pagpati kini sa una mga binula na nakaligad may natukiban na sa kuno nga doon naglabay man bala. Ako nagpundo man nga sa lakyan pero doon wala man nilinagin sa pak. Nadugayan man kuno and then wala man sila kabati nga may ginaboy dira. Pero this time dito naging sila doon curious. Pero gibamangkot man sa may gabaho man ang Baldry Junjun why sila kuno Action Mar ka panimaho kay kadalom gali dito ko magdapya to ya dikto nos dalom gadapya while di kasaka ko babaw sa mga panimalay Action Marlon. Yari si alias Don John amo ni siyang saksi nagato ni interview dikto mismo kay nasa padunakon sa barangay Gimbalaon. John? Balikan tara si John nga dugay okay lang. Yes, sige Action Mar. Sige. So na John Diaz standby sa isa nga pagpabati ha sa na-interview niya nga residente nga amugid anak ka mutik sining baw. Hindi man kinaandan nga sa isang krimen no? Intagbong mo. Kag pagpati ta diri isa lagi ka grupo ni no? Kay amugid to nga lugar ang ila sa naging tagbungan sang duwa ka nagkalansay na kag ining nagakaagnas na. Standby ha. Standby. Objective, balanced discussion. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service
is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng Arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ligat. Natabo ko sang nga nasudiskubrihan ay na mismo nga insidente. Ari sila sunjun sa itong interview. Saya kayo, nagani, ano? Kalabiran lang. Bali, ano ginsudlan nila? Sako. Sud na panulan na sako. Hindi hulog na. Saan ang iban? Ang last nga nabatsagan ko, asang 26. 26. Ang duha na iya? Dugay na, way kong balong. Saan ako naging nagdagda? Kaya kung way kong batsagan sing 26 dati, guro, basi kung dunot yung lang isa da. Bali sang ano nila, ang hulog sa 26, aga or gabi? Sabi, lasun, 55 ko sa nanan, matyagan nga nagdulog na. Tapos ano yung naging lantaw? Lantaw, ninaw sa New Year, no? Sobra kami, hindi namon matagpuan na ulo. Gani. Tatlo sila nasulod, gijugali sa sako? Sako, tanang sablan. May mga pilas, or ano naman? Hindi man ano, kay yung isa to yung 26, hindi mo nang plabitan, bubao na. Laki? Laki, tanan. Wala isa mga bayo? Ang isa, may short pa nga pula, kung unaya nga na tulaan ng white, bayo eh. Ito sa tanan kayo sa puro na ano. Kaya kung may bayo, to kita ko pa na. Pero tanan sila lalaki? Lalaki, mga ano po, ang isa nga una nga kalabira na, alaba, buhok, hindi mo ma-identify kung laki, ito kung bayi. Kalabanan, giligap, igil Manila, ginabilin din, no? Igil ito kay... Sunod sa 55 na to. Pero diri, wala may kapangita sa inyo? May nadula, ano? May idea, puro pangayaw, puro na nang ginagdag na. Pila ka bilog, no? Ang nagduhol? Tatlo ka bilog nang nakita ko nga sa sakyan, balik na. Tapos, private na salakyan? Innova, na brown. Wala plate number? Din sila, alin pa ba or diri? Diri sa ubos. Tapos? Nagdulog na sila, pinatay nilang salakyan nila. Tingalaw nga, gipatay ang salakyan. Tapos, pila lang segundo, ganda naman, hindi nag-ako, kantaan. Dugin sirab na diyon. Oo. Direkta sakit, di kayo manitig siya dito, aradang patingan, babaw mo, lapit lang man daw. Segundo lang man, makabaking ka tayo. Wala man, ano, may naging tiro, wala may ginanang. Wala ba siya gawin, nag-lakbok na yan, kasi taas, ang tama na, no? Oo. Tsaka na din naman, may maglagak ko, kasi may dagdag na bugat yan. Hindi ko na, kaya basura lang ang bugat na din. Dugay na gano'n na, ano? Hindi mo na talagbungan, di ka mo?
lang kung isa lang bla, kay tatlo'y kabilo. Hindi nyo kilala yung paglantad? Hindi ko kilala, wala siya nakilala. Pero ang bawas na. Pitang sino, kampuan mo lang din. Action Mar mo na ang portion sang statement ni Alas Johnson daw kay conversation na lang kay inasang mustoryahanay kay may ginahimo man sila Action Mar. Tapos dito nga nag-istorya kita palapit ta dito gid sa area kung sa ringin aligar gin tagbong ining tatlo ka mga bangkay. Pagabot nato ng Action Mar may nakita nga do naghapay nga mga hilamon kay amo to sa kilid sang ining taytay may mga hilamon Action Mar mong kalapad ang ginapay sang hilamon aligasyon diri sa isa sa mga naistorya naton nga inisa ko na nagbulig sa pagkuha sang bangkay nga si alias Toto. Ang kilid na kalisang taytay, daan nila ginaligar nga nagatindog ining na mga suspect antes nila ihaboy sa may suba ining bangkay. Kay ang aligasyon nila, basibla daan nila aksyon na ginasiguradong higot sang sako para kung mahulog na, at least hindi isa bala gilayon makita. Kag hindi isa aksyon na mawasakat. Kalapag di man tod sang ginhapay dito sa mga hilamon, and then saysay niya sa aton, nga ang isa ka bangkay pwede pa tumakilalaan do ara na sa state of decomposition pero depende ina kon may pamilya nga magpalapit nga magaligar abi nga may nadula sa ila kaya madrito to mo to mga 150 to 200 meters ang kadalumon sini may kabudlayan sila sa pagkuwasang bangkay ang baho kuno porte na Action Mar kapalimaw na gid nagalingasaw na gid sang gingkuha nilang bangkay yari sa Lesotho isa sa mga rescuer nga to na interview. Pila ka bilog kapag ano ko agad? Anak kasulod na lang sa sako. Oo. Pero ang duwa, una itong duwa, binula na, way na, tulaan na. Ang isa ya? Ang isa ya, preska pa. Di paano nyo nung higta na to sa dalang kalat? Oo, gingapos to sang... Dire o, hindi nga balay lang. Oo. Yung panahog to nila, yung putong na mulis babaw. Tapos dari lang yung paano? Hindi makilala nung kung sinong ang tsura ya? Hindi naman. Yung isa to kung identify pa to kay bilog pa. Tako ang mga tao. Tulaan ka nila. Pero nakadalo may estimate no? Mga 250 meters. Yeah. Oo. Baga nila mga 150 to 200. Oo, mga 200 siguro. Pero sapak na sa dalawang. Grabe yun. Ang isa sa tubig na nakuha. Ang isa hanggang doon sa lagyan sa tubig. Action Mar, amo na ang kabayan sa interview, medyo kabugusbos abing hangin kay babaw na ginay. Grabe kay Action Mar ang hangin dito sa area. Sa istorya kita diri kay alias Toto. Gin-check naton si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca, ang hepe sang Salay City PNP. Sunod sa iya, ongoing pa ang ilang pag-investigar sa sining nga kaso. Do may impormasyon nila nakuha, gina-consider, gina-nila nga essential para sila pag-conduct sa investigation. Sunod rin kay Daruca, ginlubong nila na ining bangkay, subong man ining mga tulan, kay nagakaagnas sa Action Mar. Aminado sila wala identity, kay mabudlay para sila mag-identify kung wala gid sa mga identification card na nga makitaan dito nga gindilin abi sa lawas sa mga biktima. And then ang duha tulaan na lang nga daan. Pero ang balya gin-confirm sa tuliwat nga lalaki ning tatlo. Amo na nag-Action Mar, nag-coordinate sila sa naglain-lain nga mga stations diri sa Negros Occidental kay ginpa-flash naman nila kapon nga mo sila na-discoveryhan dra mismo sa area sa Siyudad sang Silay. Hindi pa nubong nila ma-confirm anong motive sa likod sini, sino mga suspect, kay isa dito kay essential kung tani, base na may mga CCTV footage nga na-install along the way nga ginagyan sining Toyota Innova nga nagaluag sang brown nga makabulig sa ila good ma-identify pili nagalin ang salakyan. Sino ang mga suspect, sino nakasakay. Kung may mga kasayo po kung nakakita abi Action Mar, mayroon nila bala nga naka-install, base pa lang bala nga nakitando nila sa mo sinang matanion so December 26 ang gabi nga nakalabay, at least makabulig-bulig sa investigasyon nga ginahimo ka sila sa PNP. May higop kuno sang manok nga nakitaan dito sa lawas sining mga bangkay. Oy.
Sa lawas? Ang dako nga pala makutanon, kung anong koneksyon sa higot sa manok ng diri Action Mar. Kaya hindi pa man gina-confirm kung balagin posa siya o kung nato lang ito sa sulod ng sako. Kaya kung pamakian naton, kaya na-interview naman si Mayor Jodep, para siya hindi kita taga-sulad ng sila, kaya di wala di record ng sila safety nga minagluntad ng mga krimen mong. Kaya mo man Action Mar ang statement na isang hepe, nga daw wala pa dara sa may nakaparecord, di minadula nga ilay mata. So ang baldri ni Daruka, the best way, ngayon noon, kung may mga pamilya, dala nga dulaan, sila mamata, mag-coordinate lang sa kapulisan, dala sa silay, para makilalaan kung sino ba lang ining mga biktima mismo, no? Kaya ang duwa, kung pamatian nato ng statement sa mga saksi, binula na naguro na kaligad, antes sa sapwan sila, samtang ang isa Action Mar, bago pag-edit nila ng December 26. Yan si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca sa ating interview. Investigator ta daw hindi na to siya sa kanya siya recover. Yes, sir. Pero yung bangkay, sir, state of decomposition na? Yes, sir. Sir. Ito mga 1 week na siguro. Action Mar muna, ang medyo hindi clear yung statement. Pero amo nang kamay sa itong interview naton kay Sir Daruca regarding sa sila mismo nga kaso Action Marlon. Ginatry natin follow up basi buwasa kay do undergo ni siya post-mortem examination. Isama na ito kay ginakabalakan sa mga residente kay tinanimago so lamang kumutatlo gina kabilog. So ginimo da ko na yung tagbungan sa mga bangkay ang ilang lugar. Kag dako aksyon dyan ang posibilidad ko kapati ko nga ang nagtagbong sa itong duwa ka una nga bangkay nga kalabiran na kaya tagbong sa din nagakagnas, isa lang mo? According kay Daruca, dako man ang posibilidad nga isa lang ka grupo Action Mar. Kay ti una best, kabalo na sila kundi nila tagbong eh. Tatlo na kabilog nga mga bangkay, ilang nga ginbilin. So from the very beginning siguro, sunado nila kag do na anagid nilang area. Amo to kabalo na sila Action Mar, nagpuntungan gabi malang alang at Action Mar madagdagat ni suba. Hindi ka kabalo magbalanse kag hindi mo sa ulado ang area. Kaya maduna Daruca, dakong posibilidad nga isa lang ni sila ka grupo nga nagimo o kung sa likod sining krimen mismo Action Marlon. Sige, balita gikan sa NOC po ang ka-action niyo. Action John Diaz, so nasa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Bantayan sa iban nga mga news kag public affairs programs ang Action Radio Bacolod ang development sa siring may pagka pinasahi kag magapalanindag balahibo nga krimen. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade
is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Firing Line. Upod kay Aksyon Marlon Heravea. Aksyon Firing Line. Ang mga Pinoy mahiligin magkape sa aga sa hapon kagkon kay sa tubtob magabi apang masami nagareklamo sa pagsaka sa nga ina sa ding asin kon masabi nga pagsulab sa nga sulok-sulok sa mga o kung pananawan sang pila ka mga sektor mga kaakson diri sa Pilipinas sa pagsunod sa siring tuig 2023 may ara man nagapati kung maging sincero lang ko taning gobyerno ta sa pungsod ang mga problema ni matambat ni nga matagaan sang kasulbaran mo. Aksyon Firing Line. Pero ano ya ang mga sitwasyon sang pungsod man kung problema abi sa pag sinakaay sa presyo sa hindi lang gani gatong kundi pati ng mga nagapanguna nga balaklon ho ang ginatuwag nga inflation rate ang kakulang sa gihapon sa trabaho sa mga tao. No, kung mga mo amo lang na permene ang ginatuwag nga consumer confidence sige na ni huyang madabo na lang madabo ni hasta nga ti madulaan nagiguro sang pagsalig ang ultimo nga mga tao sa gobyerno naton diri sa Pilipinas. Ang General Alliance of Workers Association o kung gawa no i-check naton mga kaakson ano ba lang pananawan sang labor sector sa ring pagsunod na sang 2023 Online sa Firing Line. Kabo na to ng Secretary General sang gawa nga si Mr. Winnie Sancho. Sir Win, good evening sa Aksyon Marlon. Yes, good evening. Good evening Marlon, no? Tagmayang gabi sa aton mga tagpulamati. Yes, salamat gid Sir Win. Happy New Year gana sa imo da, no? Una ning Lunes sang 2023 sa bayan sang labor sector, ano pananawan sang gawa sa pagsulod sang bagong tuig ayhan matagan pa Sir Win sa kasulbaran ng mga problema nga nagpanto sa mayoriya nga mga Filipino labi na sa sektor sang mamamugon na Sir Win. Well, Happy New Year, no? Anyway, ang pagtanaw natin sa pagsulod sa 2023, while it is true that we are still hoping, no, na kadyutay sa mga Pilipino nga nagapati nga mga bago ang qualities ng ilang pangabuhi, pero nagatanaw sila gyapon sang isa kadako nga pag-asa sa pagsulod sang 2023. However, nakita natin nga may mga faktor, no, nga nag-hinder, no, kung nagabalabag sa pag project nato, no, sa isa ka maayo abi nga bagong tuig. Number one, nga din mention mo na kaina ang
high rate of inflation, no? Aha. Kasi kung mataas ang inflation, nagataas man ang consumer price index, kag naganubo ang purchasing power sa workers. Along with that is of course the unabated increases in the prices of basic goods and services. So unless ma-address ang gobyerno, no, ang problema sa skyrocketing inflation, medyo mabudlayan kita, no, sa pag-anticipate nga mangin mabinungaho, no, ang pagsulod sa 2023. No. Ikadua, ginasakaan sang Bangko Sentral ng Pilipinas ang interest rate, no, hoping nga makurb ang inflation. Unfortunately, hindi matabo, no, kay counterproductive. The more nga pasakaan mo ang interest rate, kundi ang mga negosyante, kung mag-loan sila, mataas man ang interest rate, so ipatong naman na nila sa ila mga goods and services nga ginanegosyo, no. So ang maayo gidyatane, number one, panubuon ang presyo sa mga balaklon, no, paagi sa pag-untat naton sinibulang import lang kita nga import, no, nga kung magkulang ganing karne, manok, pati gani bugas, no. Kad ang makasilingkab lang daw ka dismayado ka sa gobyerno, no, because ipa-government, no, ang isa ka gobyerno hindi gani magkapanubo sang presyo sang Sugas Bombay. Asa subong silintang di sisaon pa nila kung ano kuno ang kabangdanan nga naganubo. Di kung hindi gani sila makapanubo, no, sang presyo sang Sugas Bombay, how much more sa mga lagko nga mga tinanglanon sa tao para bisan bugas. Yes. No? Kalamay, no. So I think kinanglan may re-evaluation, no, ang gobyerno kag ang i-revisit naton ang natabo sang 2022 nga ang nagamo niya nga aton nga ekonomiya di, no, magluwas abi sa halik sang COVID-19, no. So it is very difficult to project, no, na mangin hamungaya abi ang bagong tuig unless, no, ang ginano na kon mga factor masolba, no. Isa pagit ang atong food security. Na ginabal ko na, no, at subong kulang gyapon ang ang atong mga local products nga dapat naton ipasanyugon kag maguntat kita sang importation kay man ang importation will ultimately kill the local industry, no. Kasi madulaan ang aton mga sang ubra ang aton mga mamumugo, no, karaya sa agriculture sector, no. Kasi ang isa pa gid nga ginatanaw namon tani nga dapat may permanente nga sekretaryo sang Department of Agriculture. Para balalong ma-address ini ang manang agriculture siya do ka primary sector mo para ang aton production sa pagkaon, para da mga services kaya mga vital commodities, no. So kinanglan tani butangan sang permanente, no, nga secretary of agriculture kag we don't due respect man tani sa aton presidente. Ang amon tani iya nga pagtanaw nga daw ka necessary nga unahon mo gito nga makadto gid sa ina. At that time kinanglanon tani subong tutukan, no, ining problema nga ginatubang nato, no. Ti mablubudlay matuod pero ti kinanglan tinguaan ta kag labor, no, will cooperate with management and the government, no, if only, no, to prevent, no, the serious consequences, no, of the economic implications ning mataas gid na inflation rate, no, sa history sang Pilipinas. So ang 2023 sa pangkabugusan, Sir Wente, dako magkabig na to, dako ini nga challenge gid sa aton, pero sige lang nagalaom kita gihapon nga matagaan isang pagtamod nga mga issues sa Sir Wen kay bati sa nasiling mo may mga workers pa naman nga nagasalig nga
ang ila sa nga quality of life ma-improve, Sir Win. Sir Win, imo sa nga mensahe na lang sa labor sector? Well, kinanglan kita nga mamumugo, no? Ining we have to live within our means kasi ang importante kung sila nila hugton ang paha, no? Yes. Ang problema tama kay ang ibang ganyan na paha eh. Way na paha. Way sa hugton. Hindi ka hugot. But nevertheless, ako nagalaong gyapon nung sa bulig sang aton na Ginoo, no? Let us renew our faith in God, no? Yes. That God is there to extend a helping hand, but of course, no? Prayer alone cannot help our cause, but also we have to work. A working hand is better than the praying hand, but of course kinanglan ang atong determination, no? Ang atong lang outlook. While we are hoping for the worst, kinanglan ang the best nato himuon mo nato, no? And hindi kita siling bilang mag-pessimistic, no? Wala na pag-asa. Tinguhaan nato, no? And let us always remember that labor and management are partners in progress, no? Yes. They are not rivals for power. In order for all of us to achieve at least a mission of economic recovery that will revive our enthusiasm to achieve a life of dignity. Mr. Winnie Santo, Secretary General sa Gawa, sir. Thank you so much kag Happy New Year sa liwa. Salamat kag mayong gabi. Action Firing Line. Ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association o kung ang gawa nga si Mr. Winnie Sancho, mga kaksulti, correct, no? Di ta dapat magdula sang paglaom, no? Kay basta buhi kita, basta nga ginhawa kita, may paglaom kita nga paabuton. Action Firing Line. Kaya namunuhan, no, ni Sir Winnie ang sinakaay sa presyo sang basic commodities, subong ang nagapatumbo sa Banatyagon sa mga bumalakal. Ang porte kasalumpaan nga presyo sang pula nga Sibuyas Bombay, akin mong kilo nagalapot ya 600 pesos. So ang sira kung dalag ko nagidman abing bilog. Ang bilog pila 30, 40, kung 50. Action Firing Line. Sino pa bing mabakals naman? Isa pa sa singgitan sa mga trabante ganin saka sa sweldo. Way man gani mapamatian sa gobyerno ta. Ang saka sa presyo sang gatong buwas Martes, masaka naman. Tiyan mo na. Ton yung paha nyo, galing iban ko no, way nagani ko na yung bakal paha mo. Action Firing Line. Dagod man sa kapigaduhon. Ano bala ang pananawan sang iban pagisarya mga sektor dugangan tani bala dason, no? Kapigaduhon, unemployment. Kon gaan labi ang tagsa-tagsa ka mga Filipino sa higayon nga maka-advise o kon makahatag panugyan sa mga government officials naton, partikular sa presidente ta, kung paano ni sulbar ang mga issues on poverty and unemployment to improve the lives of the Filipino people. Anong pwede nyo nga ma-advise ilabi? Action Firing Line. Ako dawain ako sang may ma-advise ila kay nga tanan nga advices na pamati na kadapalabot naman sa ila. Action Firing Line. Duwagi dyan naton Miura nga mga issues kag reklamo, problema nga ginapangatubang ginapasan subong sang mga Filipino. 826. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan.
So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kung ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radio Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radio Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sang dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamog ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yan po sila. Regarding sa Aksyon Radio Bacolod, pasalamat natin sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat nito nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat gid sa Aksyon Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ike, kung sa yung mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gig na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagbalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka malihoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga This Is My Life. Di mara ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay iso gid mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Amo nang ginmuno kung may pila ka mga pasahero, wagid ta na magkasakay sa series mga kaaksyon. Oh, series bus bla. Lapit sa dos kita, tiamo gid mo kay special non-working day subong ti. Buwas balik na ang opisina sa mga talatapan sa gobyerno. Action Firing Line. Ang klase iban mabalik sa January 5, iban January 9. No? Way man ka pala rihos. Pero ang pagbinalik ya sa mga kaaksyon naton, amo gining rason kung nga ang may pila sa mga terminal ang nagdagsa gid mga pasahero. Action Firing Line. Firing Line. I-check tabi ang sitwasyon dira sa area sang Banwa sa Bidalbagan o Action VJ posible. Action VJ, Happy New Year, mayong gabi please kabin. Mayong gabi, Action Marlon, sa pinagkaulihin naton nga pagbisita sa may bahin sang Binalbagan Ceres Terminal, Action Marlon, doon puruli na ang mga pasahero. Kimanti sa pagpamangkot naton kaina, Action Marlon, nagpuruli na ini sila. Kimanti do wala nagibalat choice, punuan ang mga Ceres nga halin sa may sudad sang Kabankalan going to Bacolod City. Kimanti nagnaramang kita to kaina, tinaurasan man tato sang bantay, Action Marlon, tiwagit kita nakasakay sa Ceres. Agin pamangkot naman ang mga personnel sang Ceres bus, nagambal man sila hindi sila pwedeng makahatag sang ilang sila nga pahayag, and ang ilang supervisor naghambal man na before sila kuno, Action Marlon, nga makahatag man sa ilang statement, nagakinahanglan sila sang clearance from the higher office sang Ceres. Anyway, Action Marlon, kaina
nagbisita man kita sa may syudad sang Himamaylan, ti Action Marlon. As in, puno-puno kaayo ang mga series bus nagkikan sa syudad sang Dumaguete and Cabancalan, pakadto dira sa syudad sang Bacolod. Kay man ang kaina sang aga Action Marlon, ang halin iyang nga mga series bus sa syudad sang Bacolod going diri sa sur nga bahin sa probinsya. Okay, manageable ang sitwasyon. Kumatsambahan mo, magkapungko kapaya Action Marlon. Pero ang halin diri sa sur nga bahin sa probinsya, pabalik na sa syudad sang Bacolod, puno-puno Action Marlon daw sinapa ang mga pasahero. Kaina, nag-standby kita to sa may series bus. Makita sa aton sila nga mga ka-action sa aton Facebook Live. Ang pilayag ka mga letrato. Kimanti, kuan mo, gusto gid nga makabalik na sa aton sila nga mga ka-action sa syudad sang Bacolod. Kimanti, most likely, iban sa niti, mabalik na sila tagsa ka mga trabaho. And mostly, sa naobserbahan natin kaina, laban sa mga estudyante. Kimanti, sa Wednesday, mabalik na klase Action na Marlon. Sa pinagkaulihin natin nga pagkadto dito sa series bus, why na Action Marlon sang pasahero maayo, no? Kay sunod to sa pagpamangkot dati, ang iban why nagit choice, nagpuli na ng ang mga lapit-lapit, ting iban siguro nagtulog na lang diri sa ilang nga mga himata sa banwasang Binalbagan, kag pila pa kakaiping nga mga kabanwahanan. Si Action Marlon, naka-interview kita kaina sa isa sa mga pasahero nga nagahulat man sa terminal. Pahayag sila nga halin man lang siya sa Binalbagan diri kag going sa Bacolod City. Yay ang aton silang interview sa isa sa mga pasahero kaina sa may Binalbagan Ceres Terminal. Sir, kaura sir, nga nagabantay sa Ceres sa bung sir nga mga sityon. 30 minutes. Batiin kita ni sir, Bacolod. Batiin ka halin sir. Binalbagan diri lang. 30 minutes grabe sir. Batiin kaina sir, punuan gid no ang puno gid sir. Hindi na nauman mo sir, mga salo ka makapahigit ni. Pero mga 7 batch na puro mga sign up sila. Sa why not sa buo. May ina sir, puno gid ng kayo. Damo gid pa sir. Ano gani mo first time sir? Roy. Sir, anong mensahe mo sir sa pareho mo mga pasero sa tigiban? Lugay natin sir kaina pa sila nagahulat dito sa may terminal. Kasi kung gusto nila makasakay, wait lang sila na makakaidaman yun din sa series. Amo na Action Marlon, ang isa sa mga nakuha natin ng interview sa isa sa mga pasahero no di kaina pagbalik ka daw duway na to si sir. Nagalaom kita nga basta nakasakay na to siya. So Action Marlon, naligdadi sa may Binalbagan Public Plaza kag may naglabay nga isa ka series bus sa syudad sa Bacolod. Do wala gani mayo pasahero Action Marlon amo na silinta no. Ang mga bus iyang halin sa Bacolod going diri sa south, manageable kag okay iyang sitwasyon. Unlike sa mga bus na halin diri pakadto sa Bacolod, asin puno-puno gid Action Marlon. Wala ka sang espasyo bala na nakabudlay gid magdas o Action Marlon kay ang volume sa mga pasahero hindi mo gid Action Marlon matungkad bala sa pagkadamo kaina. Sa nakuha naton nga information halin sa terminal, ang pinagkaulihing trip or ang last trip sang series bus sa mga 9:45 sini nga gabi Action Marlon kag ang first trip sini bus nga adlaw January 3, 2023 last 2 sang kaagahon and then pagasundan ini sa last 3:30 sang aga buwas and sunod-sunod na ni Action Marlon. So nagalaom kita nga di buwas nga adlaw magmayo na ang sitwasyon diri sa pila naton ka mga terminal, partikularmente diri sa may banwa sang Binalbagan. So far Action Marlon magutok gid ang terminal naton diri sa may Binalbagan Action Marlon. Subong ari na sa may public plaza do linong man ang area do man sa dalagkuan nga mga balita. Action VJ Apasibe direkta diri sa banwa sang Binalbagan. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radyo. Action Firing Line. Standby kay sa ato sa nga pagpanumbalik, i-check ta naman ang labing ulihi nga sitwasyon dira sa port sang Bradco or sa Banago, no? Kay gadag sa ang pasaheros terminal sa series, particular sa mga terminal outside Bacolod. Mga maniplastada, isa lang sa lingon sa damo sang mga persona nga manog kadto diri sa Bacolod kay ang kalabanan dire gaobras Bacolod. Aber dugay-dugay sa ato sa pagpanumbalik, check naman ang bahin sang Bradco. Standby. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line.
Luzerne Plus. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amon din. Sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tiol nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periodos ng mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sang dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, hindi pasalamat ni sa LTO ng ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito ni yung patigayon ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat gid sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag maibasihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong.
Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga ari karon napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin diri sa liwat may ata. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag Sa nga mga tanion, check ta naman nabi ang ulay nga sitwasyon sang mga pasahero dara sa bahin sang port sa Baradcoman kon sa Banago Port. Bisan diin lang ano. With Axon Zel Minardo sa Patron Axon Zel, kamusta na subong please kamin? Action Marlon, susunod natin niyon apan makitaan kag maobserbaran diri ang madamo gyapon nga salakyan kag pasahero pasulod sa may Bradco Port Action Marlon. Kasi nga ito isubong medyo nagapanalikti na nga ton diri nga tiyempo Action Marlon. Pero nagagambal nan ulan naman. Nasubong mga wing-van sini kag mga salakyan nga private cars sa mga motorsiklo going pa ni Action Marlon dumanggas. Kaya kalabanan nagarikta dito sa may Roro vessel ni wala sa clearance kadto sa may Roro Action Marlon na mga salakyan kaya ti subong mag-uman nakadungka ang isa ka barko halin sa may Dumanga sa kadto diri sa may syudad sang Bacolod. So as of this time Action Marlon sa aton nga nobserbaran halin pa kagina no sa pagpadulong sa mga alas 8 dahil agantat sini ang pagsulod no sa mga salakyan nga going pa sa may Iloilo sa Action Marlon no kag ini ano pa lang nasalakyan pa lang ni ang aton tigina nga nakitaan kag dito ang mga pasahero man nga nagahulat sa may entrance damo pagyapon di kagina mga alas 5 sini ang alas 6 nga biyahe Action Marlon no damo na kagina may araiban nga mga salakyan hindi na makasulod sa alas 6 no so ang next na nga biyahe naman na 8 naman Action Marlon mo no sa next trip kay daw 2 hours man ang biyahe sa Roro so subong amo ni sang 8 na nakahalina ang isa ka vessel. So karon mga 9:30 or 10 naman ang isa sinika biyahe which is bag-o lang man naggadungka ini ang isa ka Roro. So ang mga pasahero Action Marlon no panaskitaan kag diri ma-assess natin yung subong amon oras ita madamo kadto sa gihapon diri pa lang sa may Bradco Port dito sa may indigid amon ya kadamo sa may Banago okay ka ikumparar mo sa diri no which is subong gani sa mga operators nga ang ilas standby no kala average no nga nagabiyahe subong sa Roro vessel Action Marlon is ara sa 2,000 kag ini ang sa fast craft is 1,200 pero tin sa fast craft subong na medyo gamay lang gana kung jutay lang ang mga pasero pero sa Roro so madamo-damo gid subong nga gabi kung aton diri makit-an Action Marlon. So ang sitwasyon Action Zel, way gyapon nagatahaw ang kadamo sa mga pasero? Same gyapon kay na? Yes, Action Marlon, no? So, kung i-compare ta sa kagina, may medyo madamo-damo din man ang kagina. Pero subong si Marlon, no, makitaan pa diri sa may entrance, damo gyapon ang nakapila, alin diri sa entrance, going dito sa clearance, sa Roro vessel, ang nagapila ng mga salakyan, medyo malaba-laba gyapon, Action Marlon. Basta na-accommodate man ta na Action Zel, why sila niya sang parehas to sa report bago lang ni Action VJ, nga ang iba na tak-an hulat, nagbalik na lang sa lugar nga ilang sa nagintiniran, diraya, na-accommodate tanan o galing medyo dugay-dugay lang. Yes, correct Action Marlon. Okay, sila may mga ticket na. Once may ticket, sure naman ang makasulod sila kasi ginapauna lang ni Anay. Sulod ang tanan nga mga vehicles, then ang mga pasahero sini, no, amo na napagasaka Manila Action Marlon. Ang nagpadamo pa Action Zel gali mga salakyan nga mga cargo, no? Correct Action Marlon. Kasi ang lagi nambal, dapat early gid sila. Para ang sakay din cargo ang mga private vehicles na para makauna na sila dayon kung hindi man hassle diri sa mga pasahero nga tao
no nga manog ano na diri guys no kang manughalin na bala ang roro Aha. kada hindi naman hasol nga magasaka sila kung magadila ni daddy magaling kay subong nga sige papasaka sini sang mga private cars kag cargo diri sa may roro so ang tendency sila hulat gid anay ang mga pasahero sa dalom o kana sa entrance wala pa sila nakasulod as of this time Action Marlon. Ang last trip Akson Zela do may idea ka. Last trip abi sa fast crop kon Roro. Ang sa fast craft Action Marlon no do until ano na sila mo do 9 or 8 na dira pero ti ang sa may roro sini Action Marlon do until 12 sila kung sige-sige lang ilabiyahe ka Action Marlon no do until 12 no dira ang ilabiyahe na sini sa roro Action Marlon so as of this time no sige ariyo may naginabot pang nga salakyan going diri sa Maya Bredco Port Action Marlon. Kung kompleto man tanan nga mga units Akson Dazel no ang tanan nga Roro, complete man. Ang fast crop, kompleto man. Huwag sila nagbuhin. Well, Action Marlon, sa niya 31 lang to. Kahit sa kadapo, di 1, no? Okay. Two round trips lang. Sa fast crop, subong nabalik naman 4. Kag iniyan sa may Roro, wala man niya sang changes sa biyahe, subong Action Marlon. Kamusta ang ginmuno mga talithi? Arayapon. Arayapon, Action Marlon. Gamay naman dabo-dabo na lang. Kadelikado na Action Zel? Amugid, Delikado na. Correct. Baka dabo-dabo na nagtalithi, naging sa Action Marlon. Sige, Action Zel. Yeah, so para Action Marlon namin na ang latest update diri sa may Bredco Port, ini sa Action Zil Minargo una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Firing Line. Kinala umanta nga boss nga adlaw January 3 mahagan-hagan naman ang kanabuon sa mga pasahero kay subong balang ni Monday bangon sa residente na boss may aran na sang opisina sa mga talatapan sa gobyerno. Iban ka alulbra pa ni, no? Ang ato sa Iloilo ay iban obran lang dres Bacolod. No, ang aran dres Bacolod iban nila obra dito sa Iloilo. Ingagaw gyud sila puli sa bong Action Firing Line. Ini nga bahin dala sa aton sa kaluan sang Life Extension Vitamin D3 nagabulig ini papag-on sa immune system. Vitamin D3 nagabulig For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Action Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God.
Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamangkama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang ng Arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed kamo kani amo kamo na naging hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpur kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw man lang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo gid salamat sa inyo maduan muna. Kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Isu Firing Line, Aksyon Firing Line, upod kay Aksyon Marlon Heravea. Aksyon Firing Line. Impunto alas 9 Aksyon Radio Philippine Standard Time Aksyon Firing Line. Una nga pagpangalagad sa mga 2023. Magatakop kita temporaryo sa kalasagayapon sa ato sa mga aksyon na unit reporters. Dari sa Bansang News Center Aksyon and Defensor Lisay sa Technical Control. Aksyon Henry Spulgar with Aksyon Christian James Binares. Ako naman, Aksyon Marlon Heravea. Thank you for watching. And thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.